Nagtambong si Coach Tab Baldwin sa prayer vigil para sa duha ka student athletes ng Ateneo de Manila University nga nagtaliwan kasunod sang team building activities ang men's basketball team sa Di Pakulao, Aurora. Ini ang unang ation nga nagpakita sa publiko si Baldwin halin sa napatay Sanday Rene Baterbonia kag Divine Adili sang Lunes, Hunyo 8. Ginhiwat ang pagpangamuyo sa sulod sang Ateneo campus kag ginupdan sang iban pa nga mga miyembro sang Blue Eagles. Nauna na nga ginanunsyo sang universidad nga nag-leave anay si Coach Baldwin kag ang team manager nga si Epo Kimpo samtang nga padayon ng investigasyon sa amo nga trahedya. Antes kag pagkatapos ng vigil, wala pa sang nabatian nga paathag halin kay Coach Baldwin kung ano ang mga sirkumstansya nga nagapalibot sa ginaaligar pagkalumos na Baterbonia kag Adili. Naibaluan nga nagalapta subong sa social media ang mga interview anay sa Ateneo players nga nagapanugid sang ilang eksperyensya sa bootcamp style activity sa Aurora sa nagahanas pa sila sa idalong man ni Coach Baldwin. Ginklaro naman sang Ateneo nga hindi personal nga desisyon ni Baldwin nga maghipo sa isyu kundi nagasunod gid lamang siya sa request sang universidad nga hindi anay magpagwa sang public statement. Sa pihak sa mga official statement, masobra naman sa 160 ka mga faculty members sang Ateneo ang nagpanawagan sa school administration nga mangin transparent kag accountable kasunod sang insidente. Gin-question man sang faculty members kung ginsunod bala ang university regulations kag kung may due process sa aktibidad kag kung may safety measures kaangot sa paglangoy sa dagat. Luyag man sang educators nga maklaruhan kung may suporta sa pamilya sa mga biktima amuman sa team members.